Davao. Business permit sa mga junk shop ginapangabay nga i-hold. Sa Balita National, isa ka doktor nagpahayag nga hindi kinahanglan mag-face mask sa tanan nga oras. Mga alkalde ginpaandaman sa DILG anggot sa mga tricycle nga nagabiyahe sa highway. Sa Balita International, H5N1 bird flu outbreak na record sa probinsya Sanghunan dito sa China. Sa Balita sa Sports, tagiya sang Dallas Mavericks si Mark Cuban, suportado ang pag-ilis sang NBA logo. Balita Entertainment, Viva Artist Agency ginasister nga talent sa gihapon nila sina din Lustre tubtub 2029. Sa Balita Special, ato naman pag-istorya na masami nga paghibi makapaayo sa ikaayong lawas. Maayong aga Bacolod, may aga Bilugawahing sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Pebrero 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Mabugnaw ang panahon nga ma-eksperyensyahan sa bilog nga pungsod bangod sa pagbaskog sa nagaluntad karon nga amihan. Sa weather forecast ang pag-asa karon nga adlaw, ang Metro Manila, Calabar Zone, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, kag Davao Region ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan bangod sang amihan. Ayban pangabahin sa pungsod na maka-eksperyensya lamang sa jutay nga paggalom tubtub sa magalumon nga kalangitan kag mayara isolated nga pag-ulan. Ginabayaw naman ang gale warning kag dumili ang biyahe ng pagpalayag sa dagat sa magagmay nga mga sakayan pandagat sa masunod nga mga lugar. Northern Quezon, lakip ng Pulilio Islands, Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern kag Eastern Coast ng Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, Eastern Coast ng Sorsogon, Northern kag Eastern Coast ng Northern Samar, Eastern Coast ng Eastern Samar, Eastern Coast ng Dinagat Islands, Siargao, Eastern Coast ng Surigao del Norte, Surigao del Sur kag Davao Oriental. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapaguna ng mga balita lokal, natala na nga magasapol ang Bacolod Interagency Task Force batok sa coronavirus tak na alas 10 sa karon nga aga, Pebrero 3 sa Session Hall sa Bacolod Government Center. Ini ang una nga pag-sinapol sa task force matapos nga ini ang gintukod ni Mayor Vilil Jr. Dia paagi sa pag-issue sang executive order sa naligad nga Enero 31. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga sa pagsinapol ila pagatalakayon ang matikang nga paghimuon sa tuyo nga hindi makasulod sa Bacolod ang coronavirus. Pagatalakayon man sang task force ang sektor nga hatagan sang prioridad nga paghatagan sang libre nga face mask. Lakip sa mga miyembro sa task force ang Department of Trade and Industry, Bureau of Quarantine sang Negros Occidental, Department of Education, Bureau of Immigration Bacolod, DILG, CAAP, kag iban pa. Nagpangabay ang sangguniang panlunsod sa Bacolod sa Office of the City Mayor pagi sa City Licensing Office nga i-hold ang tanan nga business permit nga iga-issue para sa mga junk shop establishment sa Bacolod tubtub ini ang ma-inspect sang syudad. Ang pangabayang base sa aprobadong resolusyon ni Councilor Carl Lopez, Chair sang Committee on Environment. Sunod kay Lopez, nagabalay sa karon ng iya komitiba sang programa angot sa pagpatuman sang No Segregation, No Collection Policy angot sa Solid Waste Management Program. Ginpathag ni Lopez nga kinahanglan nga ma-inventory ang tanang nga junk shop sa syudad nga nag-operar nga mayara sang business permit kag wala sang business o kung sa syudad nga nag-opera sang yara sang business permit kag mga wala pa sang business permit. Luyag man ni Lopez nga ma-recycle ang tanan nga basura nga ginabaligya sa junk shop sa tuyo nga maganhagan ng basura sa syudad. Ginpangabay ni Governor Eugenio Jose Lacson kay manapla Municipal Mayor Manolet Escalante nga mangin transparent sa paghatag sang bulig pinansyal sa mga biktima sang sunog sa public market sa mga banwa. Ini matapos magbaton sang 6 milyones pesos nga financial assistance sa turnover ceremony pitigan sa Kapitolyo Provincial. Suno kay Escalante, personal siya nga nakigsugiranon kay Lacson agud mapatag kung paano mapasiguro nga patas nga insakto ang kadakon sa bulig pinansyal nga igahatag sa mga biktima. Duwa pa sa alkalde nga base sa ila pagpangusisa natukiban nga kalabanan sa mga biktima ang nagdeklarar sang sobra nga balor sa kalitan sa ilang propiedad. Bangod sini luyag sang alkalde mapasiguro nga wala sa anuman nga anomalya sa pagpanagtag sang bulig pinansyal paagi sa sangguniang bayan. Pebrero 15, tuig 2019, sang masunog ang Manapla Public Market sa Barangay 2 nga nag-apekto sa 65 ka mga vendors kag nagtugas sang 58 milyones pesos nga balor sang kahalitan. Umpisahan sa bunga bulan ang public bidding sa 125 milyones pesos nga balor sang bag-o nga merkado publiko sa banwa sang Manapla, Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni Municipal Mayor Manolet Escalante sang siya ang makigsapol kay Gobernador Eugenio Jose Lacson sa Kapitolyo angot sa mga proyekto. Sunod sa alkalde, ini nga kantidad ang ginloan sang banwa sa Land Bank of the Philippines.
Nagasalig si Escalante nga masugda naman ang pag-construct ng proyekto sa Marso kag ginalauman nga matapos sa Enero 2021. Ini nga merkado may duha ka panalgan nga may kaugalingon nga generator kag mga opisina. 65 ka mga vendors ang apektuhan sa masunog ang Manapla Public Market sa Pebrero 15, 2019. May person of interest na ang kapulisan sa nagpatay pagi sa paglutang kay Joel Arroyo, 37 anyos ang Monton Street, Barangay 2, siyudad sang Himamaylan sa Himamaylan City Public Plaza, launang takna sang Kagahon sa Pebrero 1. Sunod kay Lieutenant Colonel Ervin Glenn Provido, ang hepe sang Himamaylan PNP, may nakuha naman sila ng mga kopya sang CCTV footage sa plaza, apang wala makuha ang paglutang kay Arroyo, bangod yara ang biktima sa sulod sang construction site sa plaza. Sunod kay Provido, padayon pang ilang investigasyon sa matuod nga rason kag motibo sa krimen, matapos nibaluan nga may mga atraso si Arroyo sa iyaanay mga employer sa Cebu kag Manila, sang siya pa nagatrabaho bilang isa ka medical representative. Dunga pa ni Provido, ilaman na ibaluan nga nagbulag si Arroyo sa asawa, kag may ginaupod sa karon nga isa ka babae, apang adlaw bago matabo ang insidente, ginaligar nagbiyahe ni padulong Indonesia upod man ang isa sinikad nobyo. Na recover sa lugar sa insidente ang 12 ka basiyos ang kalibre 45 nga armas lutang kag pila ka personal nga mga kagamitan. Duha ka persona lakip na isa ka suspetsado ang gindala sa ospital matapos nagilinaway las 10:30 sang gabi Pebrero 1 sa Locsin Street, Barangay 5, siyudad sang Silay. Ang mabiktima ang ginkilala kay Diego Jimena, 41 anyos, residente sa Barangay Rizal sa amuman nga siyudad, samtang mag-utod ng suspetsado amo Sanday Joel kag Jolito Guardia Dalaw, tanan residente sang Barangay Bagtik sa among nga siyudad. Sir kay Major Rolly Pentevilla, ang hepe sang Silay PNP, gikan sa ilim na ng 3 kag may nagluntad nga komosyon kag pagbaisay. Dugang paripon de Villa manog sakay na sa motorsiklo sa Jimena para magpauli sang ginpalapitan sa mag-utod nga Guardia Dalaw sa Jimena kag hinali na lang nga ginsumbag kag ginsakit rason nga nagkuha sang kutsilyo sa Jimena kag ginbuno si Jolito igo sa nawala nga abaga. Parayan pa ang ginabulong sa hospital sa Jolito kag Jimena, samtang preso naman sa custodial facilities ang Silay PNP si Joel para sa nagakaigo nga disposisyon. Nakaangko naman sang igo sa kilid ang isa ka lalaki matapos ginluthang sa Hacienda Rosario Sur, Barangay Granada, siyudad sa Bacolod, sadtong Sabado sang gabi mga 11 takna. Ang biktima ginkilala kay Reynante Langote, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Jericel Midel, tanan legal ang pangidaron kag pumuluyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sa Police Station 5, may dumtanay na ang biktima kag ang suspetsado. Padayon pang ginaimbestigahan ang iban pang motibo sa krimen, samtang nagpalagyo gilayon ang ining si Midel matapos mahimo ang krimen. Magapangatuban naman sang kaso ng paglapas ng gun ban nga ginapatuman karon sa Bacolod, bangod man sa Bacolod Jet Festival, kag kaso ng frustrated murder ang natala na ipasaka batok kay Midel. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Ang mga bukol blang na natubo sa inyong lawas, sistema na kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbawayi para hindi ina magmalignant, mag-inom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mapakal natin sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Narnais at tumalan sa gate sa Paglawan Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pagitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsules kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang atong dugo kag atay. Ini man na mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na.
Isa ka doktor nagpahayag nga hindi kinahanglan mag-face mask sa tanan nga oras. Samtang mga alkalde, ginpandaman sang DILG, angot sini mga tricycle nga nagabiyahe sa highway. Ang mga balita national sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang Pagdugi Dumangas. 60 na ang edad ko subong. Sus ginapukaw ko na iyang bana ko kata. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon. Balita Morning Edition.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Detalya na sang mga balita nasyonal. Sa tunga sang isyu sa coronavirus, ginapanindugan sa isa ka doktor nga hindi kinanglanon nga pirmigid magsuksok sa ang publiko sang face mask. Suno ka infectious disease specialist Ray Salinel, ang face mask ang magaserbe nga proteksyon para hindi makalaton ang may sakit nga tao sa iban. Pero ginarekomendar ni Salinel nga magsuksok sang face mask o kung face mask kung magkadto sa mga gutok o kung sa mga lugar nga may madamo sang tao. Hindi na kinanglan nga magsuksok sang face mask suno kay Salinel kung wala sang nagabatyag sang sintomas, kaangay sang pag-ubo, sipon o kung ginatrangkaso. Una na nga nag-apilar si Health Undersecretary Eric Domingo sa publiko nga hindi pag-ubuson ang stock sang N95 mask bangod mas kinanglan ini sa mga health workers nga nagatutok sa pagbulong sa mga pasyente nga ginasuspetsuhan kung kumpirmado nga may kaso sang coronavirus. Magabulig ang Philippine National Police sa Department of Trade and Industry kag lokal nga pangluhan para malikawan ang pag-hoard sa mga items nga kinahanglanon batok sa 2019 novel coronavirus acute respiratory o nCoV ARD disease outbreak. Sa isa ka statement, ginpahayag sang PNP nga magabulig sila sa pag-identify sa posible storehouses kag pangitaon ng mga persona ang ginasuspetsahan nagatago sa mga supplies. Nanawagan si PNP Chief Police General Archie Gamboa sa publiko nga likawan ang panic buying sa mga basic supplies kag mangin kalmado. Nagpasiguro naman si Gamboa nga ang PNP ang nagapabilin nga alerto kag mabinantayon para masiguro ang public order kag ang seguridad. Una na nga nagpandam ang DTI sa mga retailers nga ang presyo sang face mask ang dapat hindi lang maglapaw sa 8 pesos ang kada isa. Ipatuma naman sa Pilipinas ang temporaryo nga travel ban sa mga pasahero gikan sa China. Ini ang ginkumpirmar ni Senator Christopher Bongo matapos nga padayon nga nagasaka ang kadamuon sa nagakalamatay kag nagakapektuhan sang novel coronavirus didto sa China. Sa karon nagdangat na sa masobra 300 ang napatay bangod sa among virus. Lakip sa ban namo ang mga dumuluong nga nagaabot gikan sa China, Hong Kong kag Macau samtang ang mga Filipino citizens kag mayara sang permanent resident visa naging issue sang gobyerno sa Pilipinas ang makasulod sa pungsod apang ipaidalom sa 14-day quarantine. Dungan pa ni Go, dumilian man ang pagbiyahe gikan Pilipinas padulong sa China. Suno kay Go, nagapakig-unong ang Pilipinas sa China apang ginahimo ini sang gobyerno para proteksyonan ang mga Pinoy batok sa amo nga virus. Ginaduso ni Senate President Vicente Soto III ang pagtukod sa One Info Interagency Body nga ang mandato ang mahatagan sang update ang publiko sa status ng novel coronavirus kagamatikang nga ginahimo sang gobyerno agud mapunggan ang paglapta sini. Sunod sa senador, importante sa publiko nga may mahapos nga access hindi lamang sa clinical concerns kundi pati man sa impormasyon sa ginapatuman nga travel restrictions, market conditions, economic impacts, tourist-related announcement, kag local government advisories may kang tanan sa nCoV. Dugang pa ni Soto, importante ang information agency agud madali nga ma-access ang publiko ang update sa nCoV kag hindi maapektuhan ang pagtutok sa mga health officials sa pagkontrol sang paglapta sang virus. Sa ibang panatong nga balita nasyonal, magapangabay ang Department of Agriculture sa gobyerno sang dugang nga pondo sa tuyo nga masolusyonan ang damlaglang African Swine Fever o kung ASF outbreak sa isa ka banwa sa Davao Occidental. Sunod kay Agriculture Secretary William Dar, wala ginakulang sang pondo ang DA apang kinahanglan nga may dugang nga pondo, ilabi na nga may pila ka budget ang usar para sa mga nagluntad nga kalamidad kaangay sang paglupok sang Bulkan Taal. Base sa memorandum ng issue sa Enero 31, ginpahayag ni Don Marcelino, Davao Occidental Mayor Michael Maruya, kapin isa na kalibo nga baboy ang napatay bangod sa ASF. Suno kay Dar, ang DA maghatag sa pondo sa mga hog raisers o kung 5,000 pesos sa kada baboy nga kinahanglan patyon. Nagpasiguro si Dar nga ginahimo sa ila ahensya ang tanan para hindi na maglapta ang ASF sa iban nga lugar. Pagapatungan sang penalidad ang sang Department of Interior and Local Government ng DILG ang mga local executives nga mapaslawan
nga magpatuman sa restriction batok sa tricycle sa National Highway. Ini ang ginpandam ni Interior Undersecretary kag spokesperson Jonathan Malaya bangod sa gihapon sa nagapadal nga implementasyon sa nationwide clearing sa madalanon sa pungsod. Kasunod man ini sa paghimuon nga pagpagwa sang DILG sang bagong nga direktiba sa mga local government unit ug LGUs agod ilakip ang pagdumili sa mga tricycle sa mga national highway. Ginakinahanglan man hatagan ang mga tricycle sa alternatibo nga ruta agod hindi na kinahanglan pa nga mag-agi sa mga main roads. Sa idalom sang bagong nga circular, ang mga LGUs ang pagatagan lamang sang 45 kadlaw umpisa sa Pebrero 15 agod tinluan ang mga tertiary roads sa ilan na sakupan gikan sa anuman nga obstruction kalakip diri ang pagpatuman sa highway ban sa mga tricycle. Madumduman sang nakaligad nga tuig ginmanduan sang DILG ang tanan nga mga lokal nga gobyerno sa pungsod nga tinluan ang ilang mga nasakupan sa tanan nga sahi sang road obstructions. Ginaduso naman ni Senadora Leila de Lima ang pagpasar sang hagna nga nag-regulate sa pag-usar sang mobile phones kag iban pang electronic gadgets sa mga estudyante. Si de Lima nag-file sa Senate Bill number 1271 kag nagpalayag nga ang sobra nga pag-usar sang mobile devices ang magaresulta sa pila ka mga negatibong epekto. Sunod sa Senadora, ang pag-regulate sa pag-usar sang cellphone kay iban pang gadgets sa eskwelahan ang isa sa mga solusyon sang gobyerno para nga ma-improve ang pagtuon kag mas mapasanyog pa ang performance sa mga estudyante. Ginpalayag ni de Lima sa iyang hagna ang pila ka mapagtuon nga makabulig sa pag-eskwela sa mga estudyante kung dilian sila sa pag-usar sang mobile phone sa eskwelahan. Sa idalom sang hagna, ang Department of Education ang magabalay sang clear-cut guidelines angot sa pag-regulate sang gadgets sa eskwelahan. Sa tion nga mapasar ang hagna, covered man sila ang tanan nga public K-12 institutions sa idalom sang control kag supervision sang DepEd. Liwat nga nagbuga sa aso sa nakaligad nga 24 oras ang Bulkan Taal. Sa ginpagwa nga bulletin sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o CONFIVOLCS, nagbuga sa aso nga may kataason nga 50 to 100 metros ang amo nga bulkan. Bagod rin nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 3 ang Taal kag ginapanumduman sang FIVOLCS ang publiko sa posible golpeada nga mga mahuyang nga phreatomagmatic explosions, volcanic earthquakes, pagbugas sang abo kag ang makatalagam nga volcanic gas expulsion sa Volcano Island kag mga kaingod nga lugar. Magluwas diri naka-record man ang FIVOLCS sang 153 ka volcanic quakes nga nagapakita nga mayara sang magmatic activity sa idalom sang bulkan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32, sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton nga ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals ang gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap ang makapaputi sa panit, makapakinis ang kutis, inang punggod la kag pikas-pikas sa imong guya, mahatagan ina sang alibyo sa Santon Plus Herbal Soap. So habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, kag pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balitian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Bird flu outbreak na record na naman sa isa ka probinsya dito sa China. Samtang masami nga paghibi makapayo kuno sa aton ikayong lawas. Tinatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agad pa siyang banwa
Iya namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa bisan anong nakahintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa ito naman nga Balita International, naka-record sang outbreak sang H5N1 bird flu sa Hunan Province dito sa China. Sunod sa Ministry of Agriculture and Rural Affairs, isa ka farm sa Shaoyang City ang apektuhan sang bird flu. Mayara sang 7,850 nga ginasagod nga manok ang mga farm kag 4,500 diri ang napatay bangod sa bird flu. Bilang precautionary measures, ginpatay na ang 17,828 nga mga manok sa mga poultry farm sa mga syudad kag mga kaingod lugar. Wala pa man sa karon sang na-record nga tao nga naapektuhan sang bird flu sa Hunan.
Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, good news para sa mga motorista. Magapatuman sang big time oil price rollback sa mga produkto sa petrolyo sa masunod nga semana. Sa abiso sa Phoenix Petroleum, Shell kag Petrogas, may buhin nga 2 ka peso sa kada litro sang ila diesel, samtang 1.60 naman sa kada litro sang gasolina. Ginpahayag sang Shell nga may buhin man nga 2.45 sa kada litro sa ila kerosene kon gas. Magapatuman sang oil price rollback ang Phoenix Petroleum. Ako nagpatuman sila sa Sabado, Pebrero 1, malasay sang takna sang aga. Sunod naman sa Shell kag Petrogas, epektibo ang ila oil price adjustment sa adlaw nga Martes, Pebrero 4, malasay sang takna sang aga. Ginalauman ang pag-anunsyo man sa ibang kompanya sang langis sa ila sining pagbuhin sa presyo sa ilang mga produkto. Kag sa ato naman nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 93 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 56 centimos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos kag 32 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, 'di ba? Una na to nga balita sang last nga si Nadine gin-terminate niya na iya nga contract with Viva Artist Agency. Te nagambal ti ang Viva nga hindi ko no kagambal nila artist ko nagyapon nila si talent ko nagyapon nila si Nadine. Pero nagsabat naman ang kampo ni Nadine nga May kampo. ang area ni Siling ko nga may kampo gisinad din daw. Ako na daw hindi na siguro sa English on ko na bala ang camp ni Nadine. Nagsabat man sila action boy nga any kuno legal action boy. Action di ba? Tubangon nila. Ila tubangon action boy. Siyempre alam mo na talikdan. Yeah, so karon nagambal pagit ang Viva nga hasta pag Action Boy 2029 ang contract ni Nadine. Lawig gali not. Since 2009 Action Boys ang nag-start na siya sa Viva. Grabe Te ba? ambal 20 sang years nga kontrata? Yes, te ambal sang Action Boys sang owner ni nga si founder sang Viva nga si Victor Rosario. Si ambal ya asa pa yatani 2029. Kay di ba una to naghambal nga may 7 patani ka movie si Nadine. Tapos ginpanginwala man nila Action Boy ang pahayag sang lawyer ni Nadine nga ginaano ko no ginaharas, ginamalain ko si Nadine, malaining, amna ko na Action Boy. Te ambala wala na iya ko no kag wala man ko no ginabawalan si Nadine sa kun ano bala. Kay nag-una na naggo ang balita Action Boys, to balang nag-break sila ni James. Berkman? Break. Nag-break. Sorry lang kay kasakit ang ako na unto. Hindi ko nag-break. Nag-break. Nag-break Sila. So, amo na anang hambal nga basi ko no damo bawal, ginbawalan, amo na nga te daw kabalo ka naman Action Boy mga fans, daw man yung mga chismis nga nabalaan, di ba? Nga kadlaw kagi daw. Chismis mo. Chismis! Ginatinguan ka na bala ka budlay, magtubang wisdom tooth, Action Boy, no? Nagkakadulaan ka wisdom. At least ikaw may wisdom ka. Correct. Bisa sa tooth na lang, basta may wisdom. Kailan. Kung matubuhan ka wisdom tooth, gadugang na yung mga wisdom. Tubo eh. Gatubo ang wisdom mo ka sa mga tooth. Ana, ay kalay. Sige, ate, balanta na ni kung ano yung matabo kay Nadine, no? Sa yung mga idol. Karak man. Sige. Lululululu. Balita sa sports. Suportado naman ni Mark Cuban ang tagiyan sang Dallas Mavericks ang pag-ilis ng NBA logo sa logo sang nagtaliwan nga si Kobe Bryant. Ginpahayag ni Cuban nga hindi lamang ang basketball ang ginaistoryahan diri kundi nga isa sang Los Angeles Lakers star ang mga tao. Madumduman nga nakaangkon sang pila ka milyon ka pirma ang petisyon nga dapat isla na ang logo sang NBA sa logo ni Bryant. Ginsuportahan man ini sa pila ka mga players pareho na Paul Pierce kag Jamal Crawford. Bisan ang mga celebrities pareho na Justin Bieber, Snoop Dogg, Usher, Meek Mill kag iban pa ang gusto na nga islan ang Jerry West nga logo. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Diba? Happy Monday! Happy Monday! Of course! Kamusta ang wisdom? May tooth lang yapon. Kala, ilang tubuhan ka ng wisdom tooth, Action Boy? Ay, kadugay. Kadugay na. Na,
Nakakas na gani. Agay nga pakaka mo. Galing. Sad. So, kay Iman Action Boy, may, ba siguro nagkiwi, guro imo ay. Nagkiwi, guro tubo sang imo nga, Nga man. sa imong wisdom tools. Nga. Kaya mo na ako namang basta kiwi ang pagtubo Action Boy. Duga mo ng pagtubo sang imong nga wisdom tools. Ginapaggabot, gina siya. Wala ko tayo pag-abot. Daw na bingaw na daw na kuha na lang sila. Mula. Nakakas na sa gyuro. No, kabakod man na. Huwag mo ko kabalo kung ano din ang wisdom tooth. Asa pinakapunta sa imong mga unto. Mas na ko Action Boy kung mas early ka na matubuan kaya hindi mayo tuman ka sakit bala. Pero kung sa plangga edad, basi wala pa nagtuboy mo wisdom tooth. Basi wala Action Boy mag 50 ano ka pa balahaw. Tapos ako, Di sakit pag ginako na Action Boy, mas better nga mas bata ka pa. actually, huwag pa ko matubuan sa wisdom tooth. Tubuan ako wisdom, ya. Pero, Wala hindi sa ang wisdom tooth. tooth. Ate, good luck na lang kung magtubo. Pag basta isa kasi man, naka-Action Boy, makapahuway-huway. Basta ang mo, mga teeth myth naman ako. Kalay. So, subong nga Action Boy, aton pag-istoryahan. Aksyon. Wawa, ginatinguan ko yung malabis ang perte kasakit. So, subong Action Boy, aton pag-istoryahan, ining mga, ano bala, ang aton gini paghibi Action Boy, makapayo nagli sa aton nga health. Oo, Diba? Ako Kapag completely lawa. agree. Nga man. Ti, Ga-release ang imong emotions. pag-ulasin na yan, do cleansing mo na sa Si imo mga nga mata. eyes, para avoid sa katarata. Oo. Kag glaucoma. Ah. Karakman. Kag iban pa nga mga balatian sa mata. Na. Na Lugar pa sayan. kurap nga mata. Na. Importante wala galupok ang lughan. Number 1 Action Boy. Sorry your face your emotions you face your emotions directly. Kung maghibi ka Action Boy. So isa sa mga benefits sa Action Boy. Kaya Baldre, ang paghibi ko ng Action Boy, ang pamaagi sang pagpagwa sa imong emosyon, pagpalayag sa imong emosyon. Ako nga dadali ko yan, ano ko bala nung panahon bala nabaw ang luha bala. Nabaw ang luha. Tapok ang luha. Tapok ang luha. Lang jutay na yan kasi nga daw kasubo Wala mo Bisan gihibi. ka lang to, kalang movie, no? Oo, yan movie lang. Bisan gani ng mga feel good nga mga movie. Nablan daw kanami isang resulta. Daw ka kung nagandang gatulo na luha ko. Pero way mo ko silang gihibi. Ngoy. Gatulo lang yan. Very good kay Action Boy. Kaya hambal na Action Boy, wala man sang malayan sa paghibi, di ba? Anong malayan sila naman? Correct. Sila ko no, kapin pa lalaki. Kung maghibi. Hindi Kung ko- agi ko, no? Aha. Kala. So, hindi gali agi. Kung maghibi galing lalaki, agi. Correct. Mas lalaki Kadamo. na gali ko Action Boy. Mas lalaki ka gani nga kiti you have the courage to show your emotion. Yes, correct. Sa Very tago-taguon strong. mo da. Yes, Oo. correct. So, ang next Action Boy, you don't care what others think of you, Action Boy. Kung pare ba si mo, di ba? Kung damo to, Action Boy, do ka okay. Kasi wala naman sinang napakita gid sa tao. Wala lang. Talikod-talikod. Kailangan mo ako ng Oo, panyo. oo, Perfect. oo. Kay, wala pa ka manggulagul, pigid gawawa na sa... May ara na gani nga din ng amo nang isa nga daw hindi tamaran ko nang isa kumpanyar bla. Oo. Kaya maginibi na sila hasta kumibi na mo Ay, labot sila nadala. patay. Oo na. Kaya kakatouch ka, Action Boy. Oo, kakatouch ko sa mga Oo. Kaya do ikaw na subuan para sila pagid. sa kalisod sa pamilya mo natin. Isa balikdan sa Wala ka na lang katambong. Ano mo na siya? Why man na. Huwag ka man kalabot-labot. Ay, man. Oo. So, ano pag Action Boy? Isa ka benefits pag Action Boy. Crying ko, no, releases stress and pent-up emotions. Correct. Ka-notice ka, maghibi ka after sinadaw ka kawasan ka. Relieve ka, duga ka relieve. Correct na siya, Action Boy. Kag maayo na siya gali Action Boy sa aton nga heart ko na Action Boy. Kaya duga hawan. Amo na nga, kung may maghibi, huwag ko yung gasilin nga. Tama na. Kung di mo Sige, pa ibi. Hindi bla? Oo. Sige, ibi. Hara na ba yung mga isang, sige, ibi lang. Unless na lang guro kung bata kaga pangayo sang iya iya. hipos ginaya. Then, ang imong nga kwan, dula. Bilin mo naman sa eskwelahan. Ikaw, kunway guro ka. Tanan na lang ang ginadala mo. Tanan na lang ginabilin. Sino ginabilin mo sa eskwelahan, kakadula. Tapos diba? ibig na ng bata, di ba? Kaya nakiga na mo. So, lang bata, gani kung mahusa na ginawa sa ibi. Dito pa ang balong. Ay, na lang na. Hindi na, di ba yun na, nga kuha na gina, mabakal ta na. Tupperware lang gid na. Tupperware lang. Correct. Hindi lang balunan. Hindi lang balunan mo. Bilin mo naman.
Kigan na kigan ng bata. Sa uli ang bata daw. Doon ginalagas ng ginawa. Daw ginalagas ng ginawa. Daw mabugto ng ginawa sa ngibig mo. Ipos na bakal ng taliwat lan. Kala, isang mabugto gid yung ginawa. Mabakal ng taliwat, balunan. Balunan. Daw mabugto ng ginawa sa kaki. Kalain, no? Kalain ko na mabugto ang ginawa, action boy, no? Sa taman kay Ibe. Doon wala pa. Pero may raman action boy. Napatel, bangol sa taman kay Ibe. May balita. Si Miara, guro. Yeah. Away lang nakabalo. Kasama sa tao sa Sobrang kalibutan. Gamo na siya tayo na. Sorry tayo, nakalain. So, next action boy. Tears makes you feel better in general. Kaya ka muna gano'n. Nakarelieve ka. Hambagay ko ng action boy. Eyes are windows to the soul, so wash them occasionally. Very good. Para Kaya pa yung duga- masang bintana, mo lang inatinduan mo. Correct. Kung hindi na ma-wash occasionally, ay mga mata, basi magburon. Mana? Hindi, ang bintana. Kasi matubuan, Parang sa bintana, kakatarata. tabla niyo, sa nga ito, nibla nga, ning glass na nibla. Hindi lang pag tinlo, ibla kay gaburon na sa... Correct. So, amo man ang aton matakin ng lan, tinluan na sa perme, pagi sa... Pag hibi. Luha. Hindi man pag-ibig ko ba sa luha? Luha lang. Sige. Budlay, man kung ibutang mo sa wash mo tubig, no? Ang iba na, kay na hadlok sila nga maghibi nga ng hambalong ito kabingit. Man sa imo man. Oo, Hindi na. man na bingit. Correct. Lain man yung bingit. Yes, lain na yung bingit. Nyara bingit nga way gihibi eh. Pabingit. Pero may man luha, no? Ano siya? Drama. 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 Actor. Best Actor. and best actress. Yes. Tagaga FAMAS Award. Yes. So, ang sa last action boy, you help others, Mangali action boy, express themselves more genuinely. Correct? Paano na, paano? Kaya siyempre, action boy, kung makita, yakang gahibi, ay okay lang magaling kang maghibi. Okay, magaling kang mag-show emotions. Kami pa kung lalaki. Hindi sila ni Very lalaki strong siya. siya na. Ako hindi ko na namian, gid sang pananawan, bang ako mo lalaki ka doon, hindi ka na makibi. Iban nga papakot-bakot nga di mo. Pero pag talikod, mo paghibi. Pag talikod, nga make up ka man. Kala, isang gawin. Uy, kagaybi, bro. Magtalikod Talikod, yan, nga make up ka man. Mayo na lang ko yung gaybi, kay why ka make up. Oo, no? Diba? Oo. Ano Kasi tawag no, sinaman? Ano tawag sinaman? Mga closet crier. Closet cry! Di mo na ako closet cry. Nakabag-o na nga term. Pero pwede ha, in Pwede tago fairness. nila lang. So, closet crier. Wow, very nice. Gamiton kung marami nga mga term, ang mga closet crier. Nugay ka, closet crier ka wala. Kaya bra, anong closet crier ko? Why ka gahibi sa tubang, magtalikod ka, make up ka. Kapag lipstick ka, pula pa, red pa. So you are? A closet crier. Bago na siya maka-action, pwede nyo na magamit ha. With permission na naki-action boy Duran. Dream lang na din pati yan yan. Drill lang na yan. Exclusive lang na yan. Sa radyo. Only in Action Radio. Bago tabi, ibang ko pinsintis na kung anong closet crier. Sige. Naulis na mga tao, So, ginatago. sa nakapamati sa atong subang swerte sa ila. Amonis Kinakabalo lang ang mga sila tao kung ano. nga ginatago ang paghibi. Pero So, magtalikod. Gapag make up. So, closet crier. Panawag si mo. Damo, nagiti ang mga nahimo ng mga ano diyan, Damo mga ka di words matunan niya. In Yung mga fairness. kaalaman. Oo. Panibagong kalaman, halin kay Boy Duran. Sige, good morning kay Yam Locasan. Kyle Seba, parinti ko na actually si Yam Locasan. Rose Winner, may aga, kag Kyle Lastiere, mga taga-abroad niya. Sa kay M. Saboso, Floor King, ako sister Floor King, Binong 70, sa una si 70, plano si 70, sa Binong 70. Binong 70. Remia Garcia, classmate ka Del Scopel, sa kay Marcy Rombines Junio, classmate ko man eh. Sino pa? Si Mahal Dolorfo. Mga friends ko niya siya. Yes. JC kay Kwan, Sir Jan Chong. Good morning. Good morning. Kay Ma'am Andrea Amanda Jaime. May aga. Yes, Action Boy, good morning, one Action Boy sa avid listener, tagin siya Action Boy, idol na idol, yung kanya ko, no? Si Bita Fabol sang Malabago, Conalom, Barangay Carabalan. Bukid din siya Action Boy. Nagapamatay. Damo to actually listener, Action Boy. Correct, oo. Thank you again sa pagpamati, Bita Fabol. Good morning, Lula Ruth, good morning. Sige. Happy birthday sa tanan niyo, may birthday. Kag ano, Action Boy? Belated happy birthday kay Myla Robles. Ay. Lawigay niya nga greetings sa Action Boy. Birthday ni Miles, no? Diba? Sige. Teka, nag-birthday na sa
Pila na sa ka-miles? Ano mo lang gyapon? Kasi siya mo lang gyapon isa. Nadugayan pa ko, wow. Subok yung birthday, sa pila na sa ka-miles, ma'am. Siya lang gyapon. Isa Siya lang gyapon. gyapon. Isa lang sa mga ganyan bago siya, ang asong suggestion, kay isa ka lang, mile ka lang. Kala, mile. Kung magdugang nga ni, miles. Miles. Perfect. Paano siya Pwede man magdugang? nga ang S, ibutamos puno. Smile. Pwede na? Very good, very good. Sige. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.